Like is brought to you by Unilab. Malasakit ang Inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 4 na. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. TYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, mangunsiho kita sa lakat sang panahon. Ano nang sitwasyon ni Kinta? We have on the line Sir Gan Republica sa Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May gabi action Brian ako sa aton mga listeners. Sa ridulong naton lakat sa aton nga symposium nga gabi. Biyernes kita karon, Oktobre 23, 2020. Amo na ni si Bagyong Kinta, no? Severe Weather Bulletin 1. Priska pa kay number 1 mo. Number 1. Pagsunod ya alas 2 sini nga hapon, LPA ni siya, daso nag-tropical depression siya dahil nga classification. So si Kinta, ika-17, ini nga tropical disturbance nagsulod sa aton PER, kon Philippine Area of Responsibility. Namataan siya naton sa Mindanao, kag magagiho ni siya sa direksyon namin na nakatungdan ako northwestward sini nga adlaw, kag maliso ini siya westward pagit pa nakatungdan sa Domingo, malandfall ini siya dire sa Kabikulan sa Lunes, pagkatapos makross siya sa Bicol region, kag padayon ni siya diretso nakatungdan sa gihapon, labayan niyang inland sea sang Southern Luzon. Matuhaw naman siya sa West Philippine Sea sa Martes, no? Kag ini nga alas 2 ng hapon nag-tropical depression siya. Ang waay pa sang apekto karon nga adlaw sa iban nga bahin sa aton pong usod si tuhoy sa kay tropical depression Kinta. So aton siya namataan sini nga hapon, may antad ini siya kapin sa 880 kilometros ang kalayon sa nasidyangan sa Surigao City, sa Surigao del Norte, sa 10.3 degrees north latitude, 133.5 degrees east longitude. Ang giho yan ni nagpakadto sa direksyon nakatungdan sang mahinay lamang. May kabas kugon siya nga hangin, tropical depression, 45 km per hora nagamadlos ini siya, masobra sa 55 km per hora. Way pa may nabatak nga TCWS o tropical cyclone warning signal, no? Kag ang dito subong sa extreme northern Luzon, ang Batanes, Cagayan, Apayao, kag Ilocos Norte, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanaguob nga tuga ini sang tail end sang cold front, no? Nag-tail end na sang cold front bot sing ganon, may northeasterly na ta, no? Amihan nakita gali gindeklara na sang Pag-asa sa ila press release taw kagapon pizza 22, no? So may till end na kita sang cold front diri sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan o Western Visayas, ang Zamboanga Peninsula, upod ng Palawan, Basilan, Sulo kag Tawi-Tawi. Ara sa magalumon nga kahawaan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanaguob nga ginbilin niya ang trough o kon galom
ni Bagyong Saudel, amo ni si Pipito, no, nga aron na siya rimati subong sa Vietnam. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod, maayo ang tiyempo, may pag-uumang ng kalagitan. Hasta sa magalumon ang kahawaan, may dala inaligwin nga mga pag-ulan, halin sa localized thunderstorms. Dito sa pinakapunta sa naaminhan sang Luzon, mamadlos ang huyop sa hangin halin sa naaminhan na sidlangan nga may mabalod ang kadagatan. While ang sa iban nga bahin sang Luzon, ara lang sa kasarangan hasta sa may kapaskugon man nga hangin, halin na bagat na nakatungdan, pakadto na bagat na sidlangan southwest to southeast sa kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sa atong pungsod, nalakip na kita diri ara sa mahinay hasta sa kasarangan lang. Nga huyop man sa hangin na bagat nan nakatungdan pakadto namin nga nakatungdan o kung southwest to northwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. Diri partikularmente sa atong probinsya, magalumon man ang aton nga kalangitan, may lapta-lapta man ini karon nga pagtupa sang ulan kag pagpanago baton mabatikan sa kabugusan sa atong probinsya sang Negros Occidental. Laki man ang syudad sang Bacolod. Kagari lang kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto namin nakatungdan o kung southwest to northwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kalmado nga atong baybayon sa probinsya, no. Alas 6:36 sini nga gabi, naghunas 0.5 metro ang takos ng kanapawan ng taob magabalos karon alas 2:53 sini nga kagahon sa takos ng 1.6 metro ang kadalumon. Kag alas 5:23 sini nga po nagpahuway o kung nagtunod siya haring adlaw maka-ubutlak naman siya o kung magapakita siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o kung 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, may kabugusan ng atong lakas tempo sa gabi action right. Layo man sa aton sa Kinta, Sir Gan, no? Medyo do distansya man siya. Dire siya maulho tuod sa Surigao. Nagsulod siya pero naga-oblique siya 45 degrees ang pagpaas siya. Dito siya maladinfol sa Kabikulan gid, no? Amo man ang i-explicar ko gani kagabi daw si Action Art bala mo. Ako to, sir. Ay, ikaw to. Pagpaasid sa Bicol region, dira Camarines Norte, Albay. Dason mga alas 11 ang gabi hasta alauna ang kagahon sa Lunes na daw sa Putihon niya ang Marinduque, ang Mindoro, mga areas diri sa dalom-dalom sang Calabarzon area. Labot ang Metro Manila, no? May inland siya nga baybayon sa Southern Luzon. I-cross yang Mindoro, Dason palagyo na siya. Matuhaw na siya pagkamartis dito sa West Philippine Sea. Kay daw dako-dako man, halos may hilob yung bilog nga archipelago naton sa Pilipinas. Amo man ang kululbaan niya kay ang untoy kadako man mo. Lapad ko no do ka isog ko ni. Amo ni gani ambal ko sa ilang nakita naton ng mga duha kung sa kadlaw pa lang. Pagkatapos ni Pipito, letter P, letter Q, amo na si Kinta. Amo ni, iban ga lango-lango pangara kuno siya sa transmission. Takdaman kay si Kinta ngalan niya mo. Yes. Pero tiga ho ganas ni Sir Ganya kon sa highway, Sir Ganya. Oo. Abi mo lang ha, sumala kasi di masimplang kasi di kay puluton kon. Dasig na naman Kinta ka sa transition Susmiyo ko. Anyway, Sir Gan, salamat. Good may gabi. Yes, sir. Thank you, sir. Sa balita, sa aksyon. Ambal ko lang gabi, Pirmira, Segunda, Tercera, kag may Kinta, no? Amo na ang kwarta marcha pa may Kinta sa mga kwan bala, sa mga sedan nga mga salakyan. Da may Kinta na mo dasig na katama action El Rey abi mo lang ha. Di konsumimplang kasi na di kaya puluton.
Pisi kinta ngalan sa bagyo tos bongo. Halalong gid kita kay basi porting habyog ya sini although nga medyo malayo-layo diri sa aton pero kinanglan naton mangin mahinalungon kita. Labi na gid sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto nang 24/7. Sa balita, nasa aksyon. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, ang aton nanay pagpangamuyo subong nga gabi. Dali gid lang niya no para sa aton sini nga kuana kaayuhan kag layo sa katalagman kontra sa COVID-19 kag iban pa nga kalalatan. Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 16 na subong nga adlaw yari kita sa Biyernes, Oktubre 23, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, nasa aksyon. Bukas na ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Aksyon firing line. Sa may mga Twitter account dere follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Subong man sa Facebook o kung sa aton sa nga YouTube. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga watchers naton via Facebook kanto lang sa comment section kaya tagan tagidakaron sa hostisya ang inyong sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. Onboard na atop 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sa syudad sang Cadiz, mga kaaksyon, 3 ka asod-asod nga pagpamatay. Kaginalantaw sang kapulisan, the same nga manner. Kag ang senaryo sa pagpamatay way pagyapon mahatagan sang kasulbaran.
Recently ginama kon last night isa iya ka anay kagawad ang ginluthang didto patay, nagligad nga mga simana, isa ka enforcer kag isa ka job order driver sang patrol car sang PNP pinatay man. Lonsay iniisubong way pagidmahatagan sang nagakaigo or makitaan nga mga motibo, ebidensya kag kung sino ang mga suspitsado. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, kagab-iman ang ginhambal ta sa inyo sa Isabela, ining isa ka amay man ho, nagapangdamog lang sang baboy, ginluthang sang suspect nga nagapaiping lang sa puno sang kahoy, patay. Action firing line. Gin follow up ta ang mag-utod nga JR kag Jigger de la Torre, amo ni mga suspect sa pagpatay sang 4 ka tuig nga bata dira sa syudad sang Himamaylan. Ini sila ang napasakaan na sang kaso nagligad, kaso nga murder kag attempted murder. Warrant of arrest na lang gidnoy ang ginahulat sang Himamaylan PNP sa pagpanguna ni Police Major Romeo Vargas kag pangsikupon na kamo. Amo ning mga tawo nga ahaw sa kagamay nga diferensya mangmatay gid sang isig kapariho nila, kag ang isa ka 4 ka tuig nga wala ka maang-maang pa sa mundo, amo iya ang naigo sang pagpangluthang. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod, kagabi na interview naton si City Administrator M. Ang, kag ang next nga target sa ila sining pagpang swab test mga kaaksyon, amo iya ang mga vendors sa mga satellite markets diri sa syudad sang Bacolod. Maghambal kita satellite markets amo ning sa mga sumag, Handumanan, Estefania, Granada, Alangilan, Banago, kundin pangagwa-gwa diri sa area sa pinaka-landmark sa Bacolod, amo ning pang swab test na naman nila, like mga bata dira, Mandalagan. Action firing line. Magluwas sa mga vendor sa market, i-swab test man nga plano. Take note, plano. Ang mga B-hertz, ang mga drivers ang salakyan, lakip na ang mga motorcycle, delivery makaksyon, food delivery. Inibalang mga food panda, Grab, made in Bacolod, kag iban pa nga mga nagapang-deliver house to house, kaya mo ning services karon sa Bacolod, di nga madasig-dasig ka mo ning damo subong nga naga-order paagi sa mga utod ta nga nagasakay sa motorsiklo kag nagapang-deliver mga kaaksyon. Action firing line. Gin ulan na ni dayon sang mga pagpakamalaot, no, kag reactions gikan sa publiko. Abali nagtawhay ng Bacolod, tapos mang swab test na naman kita. Ano naman matabo sini sa aton di? Amo nang paabuton takara mga kaaksyon na bulabantayan tani ko na ng reaction nila diri angot sini mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita, i-check naton karon ang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Moratorium sa pagbaton sang LSI sa syudad sa Victorias kag San Carlos ginaprobahan sang Regional IETF. Mayor Gostilo sa San Carlos nagpasalamat. Samtang ASF Task Force ginpabaskog pa ang pagbantay sa mga puerto sa Negros Occidental nagapabilin nga hilway sa African swine fever. Hindi man, way patakatapos sa kay COVID-19. Kadason. Hindi anay, dason lang anay kag kun pwede way na lang anay balatian. Action firing line. Kay kabalong ginapalangitan-an subong mga kaaksyon sang pangabuhi sa mga tawo, amo maning pagsagod man sang baboy kag kon ina balang kag ang ginabalang ginatawag naton nga pati baboy magbalatian ti ano nala nagkaroon pangabuhian tapag idigay iban. Action firing line. Palayo. Anyway, /22 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karang makaaksyon na sa aton sa nga pagpangalaga ng balita lokal. I-check naman karon gali kay ang kundi ang amlig tubig ato nga nagpa-preskon last week mga kaaksyon. Nag-file ni sila sang case mo against Bacolod City Water District nga kon pwede magkapapanaog anay sang ang korte sang Temporary Restraining Order o kon TRO sa pag-umpisa na sang prime water sang ila sini nga pagtrabaho kag basiwa sa November 1 mga kaaksyon. I understand may ara na sang hearing nga pati gayunon
Masunod nga si Mana, check na to ng kaundan sini. Plus, kumusta ang resolusyon ni Councilor John Gamboa Jr. sa pagpaimbestigar sining sunog nga nagluntad sa New Government Center nga damo gid ang naga-question. Action firing line. Balikan ko na karon, diri kita nay malagaw-lagaw ko sa balita nasyonal, ginagmay gid lang ni. Ang balita sa nasyonal mga kaaksyon, si Senador Francis Pangilinan naghatag sang reaksyon sining red tagging iya sang tatlo tanan ka mga artista, mga kababainhan sa patag sang showbiz mga kaaksyon nga subong ginkalubaan. Ining mga artista nga sanday Liza Subirano, si Catriona Gray kag Angel Locsin, no? Amo ning tatlo subong nga nagakurog-kurog sa kahadlok matapos nga suno pa sa report inisla nakabaton sang hindi maayo nga mga tinaga gikan iya sa Southern Luzon Command Chief Lieutenant nga si General Antonio Parladi Jr. mga kaaksyon. Action firing line. Kaya ini sila inabalang, hindi may Gabriela nga party list, may Gabriela group nga mga sektor nga ini. Ti sila lunsay mga kababainhan nga mga artista nga ini, sometimes ti gahatag kabalo ka ang influence Black Action Ilrace ang artista, pero tiniya mo the most influential person sa aton sini nga palibot aside sa mga kurap nga mga politiko, ining mga artista naton no? Action firing line. Prangka na nga istorya, kung kisati mga ankurman man eh. Ay, gusto to lang ipabalo sa inyo ang pinakagrabe nga maghatag influence, the most influential person sa aton sa komunidad, amo ni ang mga artista, mga kaaksyon. Ti, kon ini sila maghambal sa atubang sang kadam-an, mapatihan mo ni sila mo. Kita mo sa mga commercials, Action El Rey, ang mga commercials naton, ang ginagamit dira ang mga sikat na mga artista, kaya nga once nga sila mag-endorse gani sa mga produkto, ang tao nagakaganyat. Action firing line. Ti ining tatlo sanday ini mga di nga ni mga daw mga pakaisa lang ni pakaisa ni kuan mo ni undefensor ni si Liza Subirano. Si Catriona Gray gani daw hinablo sa pakaduwa ni Action Eden abuso. Action firing line. Angel Locsin di na ta mag-agaw di hinablos ini ni Ma'am Uyen sang Colmenares sang Comelec Bacolod. Nagamonitor sa subong matext sa dugay-dugay sa akon. Kaya ginaya tutuod ginaya. Hinablos ni siya ni si Angel Locsin mga kaaksyon. Hinablos ini siya ni Attorney Nery Colmenares. Si Nery Colmenares may utod sa Comelec sa Bacolod kasi Ma'am Uyen Colmenares. Ang gupagwapa gidabla sa Comelec Bacolod da. Nan, way na sang ibanda. Hinablos ini si Angel Locsin. Di ko magambal Angel Locsin, tenob lang i-picture out yun ang nawang na Angel Locsin, kundi si Ma'am Uyen amo man na tsuraya. Nablos mo. Now, suno kay Pangilinan, sa grabe nga pahog ang naagyan sining tatlo. Labi na gid si Liza Subirano, ho. Ginbastos na, may mga pahog pa sang rape ko, no? Doon mo kukubati sang rape nga ini, kaginhadlok ini siya, no? Kabalo kay ning tatlo, niyam lang sa Gabriela na naghatag sang komento, opinion, doon nag-attend sila sa isa ka aktibidad, hindi attend gani literal nga ara sa tubang nila mga Gabriela officers, kundi do virtual man ni ganing kay Liza Subirano kag iban pa tinahambalan sila sang army nga do na red tag sila iya. Action firing line. Do kabudlay naman ni no. Hindi man ato mabaso lang aton sini nga Philippine Army kay mandate na nila mo. Mandated na sila ya nga magbantay sa palibot naton to protect to kung ano na lang dapat sa kahilwayan tanan-tanan, pero do na sobrahan naman kung kaisa no. Kung ano gid man ti hulaton tani. Kay suno kay Senador Francis Pangilinan, hindi manami da ang natabo nga ini. Nangayo na siya sang tabang sa iya sining nga mga kaupod or sa mga kaupod sining tatlo nga mga artista man nga dapat tatagan gini sang pagtamod kay ti do hindi na gid man maayan. Porting kulba ni Liza Subirano subong kag ni Catriona Gray ho, Angel Locsin. Do di sila magwas puloy nila bangod sa mga nabatian nila nga istorya. Pero hindi taman pagpatamaan ang Philippine Army, kaya ba sa Philippine Army, duway man to sang malain niya ginhambal to, nagmuno man lang to O da mo na bala, pero kabay pa, no?
kay ti hindi manami ini kabay pamauntat na niya, no? Ang matudtuod na lang gid lagson ta diri. Action firing line. Di lang ko anay untatan ko rin tatlo ko ka mga upod nga artista sa ilo kita diri sa iban nga si aksyonan. Saway-sawayan mo ni aksyonan pa kay isa mo si Subirano, ha? Dason lang magplopanawag man sa imo. Aring manami man nga balita mga kaaksyon gikan iya sa kay Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner nga si Grico Bilhica, no? Kay ginwasaag niya diri, ginwasaag niya diri nga may pila ka mga mamalidha, meaning may pila ka mga kongresista nga may ara sang sabuatan sa Department of Public Works and Highways kag subong man sa project contractor sa mga proyekto or programa sa gobyerno nga mga infras, mga kaaksyon. Action firing line. Kung kabalo ka lang Bilhica, sir, sadto pa ni, pila na ni, dinikada na ni nga sa buhatan na subong nyo lang nakitaan. Or di buenas kita kaysa idalom sang Duterte administration, may mga kaangay sila nga mga tao nga ginwasag nilang matudtod ng istorya dira. Ambal pa diri ni Bilhica, siya ang mga local projects, sa mga district engineers, sa mga DPWH, sa mga contractor. Boara, gida ang grabe yang corruption. Action firing line. Ay, nako naman. Ti lang tawon tani kadto ka diblas Bacolod, Bilhica, sir. Ibistigaha dibla tanawon ta kundi magmurarat mata mo ni makitaan. Action firing line. Kadto bide. Oo, kay sigurado ko diri pa lang mismo basi batuigan ka na sa imbestigan. Pero mayo man na para at least na mga mamalidha naton makaamat-amat man sila sa paminsar nila kung kung ano balang ila sini ginahimo. 2021 budget kadako sang kwartabla, 2021 budget 4.506 trillion pesos ang may pinakadako nga pain nga pundo araman sa Department of Public Works and Highways, mga kaaksyon. Action firing line. Ma-update kita sa COVID-19 kay si Attorney Harry Roque, ang presidential spokesman. Mga kaaksyon, ang palayag nga ginaprobahan na sang Interagency Task Force ang pagpasulod sa mga investors, sa mga foreigners diri sa pungsod Pilipinas basta may ara lang sa ginatawag visa or visa holder, mga kaaksyon. Starting November 20 or November 1, sining nga tuig, mga kaaksyon, pwede na makasulod diri ang mga investors naton nga visa holder. Ang importante lang aksyon ang imo sining amigo to magkadto hindi kunobyo, ha, kundi amigo kilala nga magsulod sa Pilipinas nga foreigner, dapat ma-pre-booking anay siya sa mga accredited mga quarantine facilities sang gobyerno. Action firing line. Anong bot silingon sila nga dapat may pre-booking sila para pag-abot nila diri mandatory sa gihapon protocol nga ipaidalom sila sa 14-day nga mandatory nga quarantine or isolation anay or ipaidalom sila sa quarantine anay for 14 days ini para mahibalaan kung may bit-bit sila nga mga bit-bit sila nga kagaw ni COVID-19. Kaya kabalo ka sa to nag-umpisa ining si COVID-19, kung tani mga kaaksyon ginhugtan gilayon sa Pilipinas ang pag-in and out sa mga foreigner kag mga Pinoy diri sa aton duway gin maglala amo sini si COVID-19. Action firing line. Galing kay during that time sang amat-amat palang damo si COVID-19 sa iban man nga pungsod, ang laksity naton diri kag kumpiyansa nagapabilin tiya mo na sinulod kita diri kadamo sa mga Chinese nationals nga nagasinulod diri kung ano na lang mga nationalities nga nagsulod diri nga na why naton matalupangdan nga to sila galing iban may dala nga si COVID-19. Action firing line. Amo na mga kaaksyon, ang update subong sang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. As of today, may ara na sang 365,799 nga confirmed case or cases, mga kaaksyon. May bag-o subong nga 1923. Ang aktibo nagapabilin sa 46,193. Ang naka-recover nagdangat naman sa 312,691. Kag ang napatay yara na sa 6,915, mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:32, are
ang pinakagrabing interesting story for today mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. In fact kahapon gina-check ko ni, no? Ginabasa ko gin isa-isa ko. Ining para sa ako niya action I don't know on how you interpret, no? Kag paano ka magdala sini action sang statement iya ni Pope Francis, ang pinaka-leader sang Catholic Church, simbahan Katoliko sa bug-os nga kalibutan mga kaaksyon. Pamati kamo, no? Kay nagwa ining balita sa isa iya ka documentary mga kaaksyon. Nga sa diin, hindi ko na pagpalawigon pa, ginkakibot sang bug-os nga kalibutan. Katoliko man o kon hindi. Ang statement iya ni Pope Francis nga ini siya ang naga-support sang ginatawag action nga same-sex marriage. Pagkabati ko nagkurog-kurog ang akon nga dughan kag mga kaunuran. Ano ini? Na? So naging kakibot naton ini sa iya sining mga remarks mga kaaksyon sa isa ka documentary film nga premiered ini last Wednesday kag nagkibot ang halos tanan-tanan nga ang simbahan Katoliko ilabi na gid si Pope Francis abi naga-recognize na sa mga gay people aksyonan. Sa diin ining nasambit iya nga statement ginkalipay sa mga utod naton nga mga gays kag mga T-birds no? Babaye sa babaye pwede na according kay Pope Francis do ginasuportahan niya kag lalaki sa lalaki same-sex marriage around the globe mga kaaksyon. Pero kabalo naman kita nga ina opinion pagid lamang sang ni Pope Francis abi pero iagi pa na aksyonan sa discussion, iagi pa na sa rebuttal, may mga interpellation pa na diri, iagi pa ni sa College of Cardinals, iagi pa ni sa kumbaga kung sa mga konsiho iagi pa ni sa discussion sa mga bishops, sa mga cardinals sa tanan nga ato didto sa Vatican. Action firing line. Ang gingkakibot lang sang halos tanan mga kaaksyon kun nga paano nga napalayag ina ni Pope Francis. Now, dira lang ko asta ako prangka nga istorya, hindi ako private gid sa padalom gid sini no sa kinamo sini. Ginbasa ko lang gid may mga iban diri nga hindi ko gusto man ipalayag mga kaaksyon. Pero tigin kakibot ko gid ini kay gin ula naman sang kritisismo subong ang ini nga palayag ni Pope Francis bala. But today, i-check naton kung may mga pagligwat diri mga kaaksyon. May mga pagligwat bala diri basi ano man given nga si Pope Francis dan medyo may edad na, basi bala nasala lang siya o ano nga sitwasyon. Amo ning balantayan naton mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas ang same-sex marriage kabalo naman kita nga ginaduso ini sa Senado. Ginabantayan man ini. May mga ara sa nagpabor sini, may ara man sang hindi pabor. Kagdamo gid ang nagapamiriphi kon madumduman ninyo once gani nga i-open up ining pagduso nga maghimo sang laye sa Pilipinas nga pagpahanugot sa pag-asawahay sang lalaki kag babaye o kon lalaki sa lalaki kag babaye sa babaye. Ang una naton nga ginatawgan gilayon amo iya ang simbahan Katoliko. Catholic Church nagapangayo kita sang kuminto. And according to them nga waay gid sila nagapahanugot kag hindi sila pabor sining nasambit iya nga pagduso sang same-sex marriage nga ini. Action firing line. Pero nakibot kita mga kaaksyon bangod sining statement ginpagwa ni Pope Francis mga kaaksyon. Amo pa lang ng akon lang gid nga palayag sa inyo. Gusto ko gid makuhaan sang reaction diri ang simbahan sang Katoliko mga kaaksyon
kay para at least sila mismo makapalayag man sa ilang side ano ay ang ilang sining interpretation man no sa palayag ni Pope Francis abi no nakabaton bala sila any message abi no any message halin didto ya sa ila sa pinakataas nila nga leader sang simbahan Katoliko diri sa pungsod Pilipinas. Amo nang aton ipahangop subong nga gabi mga kaaksyon ano. So gina try naton nga malambot subong. Dahil lang kay gina check na action an. Ang tawag sini civil union law mga kaaksyon no. Ari ha. Yes, okay, sige. Amo man ng statement niya. Gusto ko lang ipa-interpret liwat, ipa-explicar sa isa iya ka leader sang simbahan diri sa aton kay basi sala ang paghangop sang nagahatag sang kritisismo, basi sala man ang paghangop naton, no? Basi sala man ang paghangop sang iban. So ang simbahan mismo amo ang aton pa-explikahon tonight. Action firing line. Para klaro gid ini. No kay basi may lain ini nga mga interpretation blaw, no? Lain ang pag-intindi sang halos tanan. So ari subong sa aton nga linya, Lines of firing line. ginaton si Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese sa San Carlos. Bishop, good evening. Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa inyo tagpalamati subong. Salamat gid Bishop sa mga time diri sa Action Radio Bacolod. Halos kakibot sang karab-an ining statement iyan ni Pope Francis regarding sining ginatawag iyang same-sex marriage kay gina-support niya ini or I don't know sa akong pag-intindi damo sinapro kinanglan namon pagid ang madalom nga interpretation sini Bishop kung ano agid ang buot sulingon, anong gusto ipalabot ni Pope Francis sa bugos nga kalibutan labi na gid sa simbahan Katolika, Bishop. Ang una gid siguro nga punto diri Bombo ay Action Brian na magbasa gani kita balita dumdumon naton may mga interpretation na dira ang aton nga media people, no? Yes, Kung anong ilang gamiton nga term, anong nga perspective, anong ila punto de vista. So kay siyempre gusto mo man mangin trending ang imo balita eh. Yes, So yes. actually sa pagkamatuod ang aton Santo Papa sa sadto nga documentary wala din nag-mention sang term na same-sex marriage. That's why. So wala yun na gingamit na term. Ang civil unions, yes. Pero lain man na context. So anyway, doon mo natin una best na ini siya nakuha lamang sa isa ka-edited na clip sang isa ka documentary film. Okay. By siya kabuhi. As such, wala na include ang context. So, ang pag-interpret ng message nagadepende sa context. Sa dapat tanawon, may ina sa kabilugan nga ginatudlo, ginahambal, sang simbahan, kasi sang Santo Papa mismo. So, ang una ko, ikaduha ko nga punto nga loyag ipabutyag sa atong pagpalamat na time and again, ginabalik-balik ni Pope Francis, wala siya sang ginabag-o nga pagtuluhan sang simbahan bahin sa sexualidad, bahin sa kasal o matrimonyo, marriage, kag bahin sa family. Madamo nga bes na gindeklarar na sang Santo Papa sa iyang mga talk, sa iyang mga homily. Labi na gid sa iya apostolic exhortation na Amoris Laetitia. Amo ini ang summary sa mga recommendations sang Synod of Bishops on the Family. So, ginklaro ginasang Santo Papa nga ang marriage ara lamang matabo sa tunga sang lalaki kag babayi kag ina open for procreation. Bilang botiningon may posibilidad nga magbunga ini nga pag tambipalad o pagninyo no sang lalaki kag babayi. Gani nga ang same-sex marriage is wrong phrase. Kaya you can never have a true marriage sa same sex. Kaya hindi siya open for procreation.
imposible ang lalaki kag lalaki o babae kag babae makaproduce ang offspring o Yes. makabata. Di Correct, ba? gida. Kaya ang marriage, technically speaking, Aha. is only applied sa kampipalad o relasyon na open for procreation o pwede makabunga sa isa ka bata. Aha. Gani na civil union ang mas correct na term. Ikatatlo, unang ginhambal ng Papa dito sa film, naging quote, is siling niya ang mga persons with homosexual orientation may kinamatarong to be in a family nga mangin katapo sang isa ka pamilya. But silingon, pahiinis ang iya sa Santo Papa nga pag-remind sa aton nga sabi na gid sa mga ginikanan nga in kaso may anak sila nga nagabilong sa LGBT nga group or persons with homosexual orientation, dapat hindi sila isikway, hindi sila pag-discriminate, Yes. hindi sila pag-deprive sa pagpalangga, kay mga anak sila sang Dios. Yes. Katulad sa aton tanan, anak kita sang Dios, kag asat may dignidad kag may kinamatarong. Wala ina nagadepende sa aton orientation, sa aton IQ, o sa aton educational attainment, o aton nga economic social status. So tanan kita sa pagbunag sa aton sa kalibutan may equal nga dignity. Bisan obispo, pare, o laiko, o bata, sigulang, no? Alalangay kita dira. Aha. So amo na nga ang paghambal nila sang Papa na may right sila to be in a family or to be part of a family. Ang isin na nila tumod nga like anybody else, plano yan sang Dios nga ang tanan kita magdako, magtubo sa isa ka pamilya nga stable, Yes. no? Amo na gani nga dapat kita sa sakramento sang kasal. Kaya ang sakramento gid lang sang kasal maka-provide sang secured na atmosphere o climate para ang isa ka bata magtubo nga maayo nga bata kay nagatubo siya sa isa ka secured na relationship. So tapos insundan pa na sang Santo Papa paghambal na amo na abi pag sila nga hindi nga sila dapat isikway o ano no. Ang nga ang kinahanglanon na obrahon siguro na may mga civil union laws para sila maproteksyonan. In that way, makover sila o kung maproteksyonan. Putulingon ka, hambal mo lang siya nga ang mga persons with same-sex orientation or homosexual orientation, kinanglan man proteksyonan sang layi against sa mga posibilidad na situation na madisbintaha bala sila o madiscriminate sila. Yes. Kag gina-recognize man sang Santo Papa, bisan pa sang ato pa siya sa Argentina, sa Buenos Aires, na may mga legitimate na civil union. Halimbawa, mag-apianay, mag-decide sila yan na mag-form sang isa ka alliance na hindi asexual, no? Nga gusto lang sila yung magkumbuya. Na tapos then they will agree to adopt somebody. Although nga Santo Papa, generally wala din man siya nag-encourage na. Pero halimbawa, sa mga inheritance bala, so sabi, mag-decide sila yan ang ila manggad, hindi nila pagpanuble sa ila pamilya kung kasino, kundi sa ila yung civil union. So, pwede sa maproteksyonan sang layi. Actually, nagguwa ni saya sang sa Argentina, pang Santo Papa, kay actually nagguwa ni sa discussion o sa debate na hindi sila yung magsugot ng same-sex marriage. So, ang alternative is recognize ang civil union. Yes, civil union. Kung same-sex marriage, kuwan siya ng deterioration sa sang paghangop o insindi sang marriage. Yes, that's Pero right. kung civil union, mas ma-appropriate siya. Although nga, kita sa Katoliko, wala kita ga-encourage ang mga male-male Yes, na relationship, no? Kasi naghambal mga ganing Santo Papa naton nga ang plano yan sang Dios nga ang isa ka bata dapat magtubo, gakinahanglan sang isa ka amay kag isa ka iloy. Kag na statement No? dira Pero gani
nas Nathan din nga bishop gani nga maglakat ka mo si iba kag si Adan nga magmuad. Syempre girl kag boy Oo. lagi ang dapat ano. Yes, Aha. amo na nga open for procreation ka Yeah, dapat. yes. Aha. So, So, amo na siya ang ginaklaro lang gid. Sigaling kay gin interpret din butangan sang twist. gani man ho. Iban nga mga journalist Aha. na deviate siya, Aha. ano siya. So amo na nga daw nag-sensationalize Aha. siya. But for now, Ako, mahulak gid kita guro ang the best na nga maka-explain ang Santo Papa mismo. yes, base All, man. ang so far ang aton mabasa ni mga interpretation Interpretation. ng nihambal ko sa imo. Aha, Interpretation ni base sa overall nga context. I see. Natin so far, so nakilala daton ang Papa kag sa iya mga ginapanghambal so far. Dra mo ka makakuha sang cue paano i-interpret ang iya mga ginapanghambal. Kaya Yes. hindi na pang i-contradict ang iya kaugalingon mismo. Correct na. So, anong posibilidad, Bishop Abi, nga may ara lang gid gustong magguba sa simbahan Katoliko? It seems nga do kadamo nagita pribatian si Katoliko amo ni magasimba sa Katoliko amo ni mo na. Obvious naman gid na. Do hindi man halin pa sa una. Yes. Halin pa sa una sa history sang simbahan ng kalibutan. May ara gid na iyang gaamo sina. Pero tanawa bala sino lang ang simbahan nga maka-claim nga all throughout the years of the centuries. Grabe ang batikos kag tanan-tanan nga mga problema. Ara ni ako ng simbahan. Nagatindog sa Japon. Pabatuod lang na sa pamilya sang Ginoo nga upon this rock I will build my church and the gates of hell will not prevail against you, diba? Yes. So hindi na maano ang Santo Papa, hindi kita magkabalaka. So Sige. siyempre may maapektuhan gid, may skandalo. Yes. Si responsable na sang nagasagad palaknag sang hindi amo nga wala gin verify. Nagsigi na sang palaknag gamit sa mga terminology ginabutang sa baba sa Santo Papa nga wala man na ginambal. That's why nga Bishop nagpanawagi ko si mo pagbasa ko kay hindi ko gusto outright nga mapati ko sa mga my own interpretation no sa pagbasa ko sa nga balita Abi. Thank you so much gid Bishop sa pagpainsyindi sa amon ano kag sa mga You're listeners welcome. natin. Ang imo panugyan Sige sa lang. mga utod naton sa mga naga-monitor nga kon makabasa man sini or nakabati sa akon kay na. Lessons learned ng gid nga kung may mga batian nga ni kita daw ka controversial, suspend ng ang judgment until nga ma-verify ta. Yes. Hindi lang dayon tunlon lang bala or dayon lang. Gali kay depende na mo yung mga tao gid nga dispose na yang mangita lang gid ang rason para mag-criticize kaya man tao nga dadali ba na dayon magpati sa negative. Pero kung sa aton nga solid sa aton pagtuo, you will always give the benefit of the doubt. Yes. Because as we know the Holy Father, as we know sino ang ginabutang sang Ginoo sa aton simbahan Pangulo, hindi na siya basta-basta lang maghimo sa isa ka bagay nga nagabaliskad sang aton mga ginatindugan. Wala sang Santo Papa maghimo sina. Yes. With that, Bishop, salamat sa mga time sa pagpahangop tonight regarding sini. Mabuhay ka, Bishop. Welcome, mabuhay man ka mo. Salamat, gid. Yes, Captain Bishop. Brian. Thank Bye-bye. you, sir. Good night. Thank you. Action Firing Line. Alright, ang balko na gid nga ti may lain nga interpretation. That's why kung gindala ko nga issue because nga kung basahon ta ini sa social media, no? Ngayon din naton pag-ilaragway with this program, ang interpretation ko kag ikaw dira nga nakabasa the same, no? The same di bla? Nano mo ning Katoliko, nano na ning simbahan Katoliko, kag inamo na nis ng ila mismo leaders ng church nila ho mo ni na. So nagpanawag kita sa mas sa may nakahangop kag nakabalo, maybe grogin inform naman ni sila. Nga meron sang pag-misinform kag misinterpretation. And according kay Bishop gani Alminasa, kung isa daw nasululobra bala ang twist sang istorya sa pila ka grabe ka maalam nga mga journalist, mga kaksyon dito sa iban nga pungsod. Action Firing Line. Te ang una kong interpretation, pagbasa ko, dosling ko do kalayo, how, no? Anyways, pero why tayo ginabali ang kung ano man nabasahan naton. Tiya mo na ang result, no? So, why nagsulod man sa mind ko, basi bala may mga iban nga gusto lang gid-gubon ang simbahan Katoliko, pagi sini, kabalo ka ang ining ang same-sex marriage nga ini, grabe ning kakapugat nga isyu. Hindi ni basta-basta amo ning ginabantayan sa bugos nga kalibutan kay nga may iba na nga mga pungsod nga nagdeklara iya ang ilang sini nga mga
ang ilang sini nga gobyerno dito pagi sa ginatawag naton layi nga ginapahanugutan na ang pagkasal kag pag-upod sa isa ka bubong ni lalaki kag si babae kag si babae. Action firing line. So diri sa aton ti daw subong duway naman ni matando gani nga isyu dira sa Kongreso because nga ti halos mostly sa aton nga mga senadores kag sa aton sini nga mga sa kamara dira mga kongresista ta do hindi gid pabor gid man sa same-sex marriage. Action firing line. Daw mo na abi, no? So tonight naintindihan naton nga mismo gani si Pope Francis gani nakibot man ang Santo Papa. So di man ni among yambal kung amo nagwa dadula in interpretation sa sining nga sulat. Sige, salamat gid kay Bishop Gerardo Alminaza. Amo siya ang diocese iya sang bishop sa diocese ng San Carlos nga ato na lambot tonight and calm lang mga Katoliko dirang iban grabing reaction mo doon di magpati nga daw mapati man ang iban daw buwas mapa ano ang aksyonan gani mapabunyag sa lain nga simbahan. Remember mga kaaksyon nga ang simbahan pangalan gid lamang ang makaluwas amo ang aton sini nga pagtuo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tinadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa anim na St. Tomas ng Ubo at Sipo ang inyo na... Okay, mayang gabi sa mga utod taman namiyaw kita na. Rosalina Arellano Espadero, salamat gid present kayo na first honor. Banjo Arniho, good evening. Action Brian, monitor lang kami di. Lihog lang great happy birthday kay Sir Albert Alova. Yes, Remy Villamarzo. Good evening, Action Brian. Watching live from Iroreco. Remy Villamarzo again. Renilyn Homeboy Dumaklid. Thank you, Lord. Sige. Alex Montesa, panamiyaw lang Sir Bryce ang pamilya Silo sa barangay Nabulao, Sipalay City. Sa pamilya Ramirez sa barangay Granada kag sa pamilya Duran sang Doña Juliana subdivision madamo gid nga salamat. Cecilia Oleo Araman, Alex Fuentes, Cecilia Oleo, good evening, naga-monitor subong sa Cebu City, salamat. Bingski Dagumboy, good evening. So Brian, shout out family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castellana, stay safe and God bless you always. Angel Grace Panhilason, good evening. So Brian, monitor ko diya si sa Pearl Lane Hotel Malate. Wow. Jocelyn Libuon Dispoho, salamat. Alex Montesa, Sir Brian, update lang ko bisang party sa mandatory swab test sa mga lain-lain nga sektor after sa mga vendors naton who are next in line. Sektor transport, frontliners, barangay officials, mga kapulisan ka traffic enforcers, including barangay tanods. At daw amo-amo gina ululupod ni sila tanan. Alex Montesa again, how about ang mga NGC employees dala ni sila sa mandatory swab test? Damo ginagapamangkot subong mo. Mamangkot na bidason nga lobby or bus abena. Mary Jane Seva, good evening. So Briley hog lang ko greet sa kay Mabil, kay Kent, kag Share Rain watching you right now here in Barangay Sumag. Idi Laos, nagamonitor sa gihapon upod kinana Isabel dara sa Caintown Victorias. Nonoy Castaneda, Action Bri, good PM. Musta na to ang mga abogado nga ginpahalin sa Provincial Capitol? Ask lang ko sige, palunisan taabi. Silbeth Yap, nagamonitor man. Jesselyn Andrada Changson, good evening, Subray. Monitor kami ni Barangay Mansilingan, keep safe. Hans, hindi na maayo ginahimo sang army, labi na ni Parladi. Action Bri. Nonay Flores, Action Brian, good evening. Pamati gid si Ka Randy Mati, Toto Nestor, great lang, bulldozer operator, Barangay RSB La Carlota, Nonot Amar Rafi, Demiren La Carlota City. Si Dens Libuon ni Menyo, the best anchorman sa Action Radio, kanami mag-report inaiya. Watching and listening from Cavite City. Salamat gid. Jen Oy si Sir, salamat man. Keep safe. Alma Ladag, good evening, Sumbray. Please greet lang family Ladag and Mondihar, Guanzon, Midel, Piñalosa. Salamat gid.
Bibi Tolentino ga monitor sa Tangob, Cory Vidaha nagalantaw sa Kuwait, Alex Montesa malya DPWH enjoying for supplemental budget 2021 for one of the best corrupt institution under the corrupt and ineptitude lame failed leadership of Duterte. Expected na Sir Bry once corrupt ang hari weak man sa mga sumulunod. Is that correct? Kabudlay maghuok ang indi sa imo Sir Bak. Si Sir Montisa ginadugangan niya ng knowledge ko every night mo. Mary Hope Cordova, kung ang mga Katoliko kibot sina kami nga mga Baptist expected na namon. Read the blood of the Bible, bala know what and who is the Antichrist and false Christ. Sige. Evo or Vivo Drake or Drake Martinez, Civil Union. Alex Montesa, salamat. Civil union and same-sex marriage. That's why, gagin pa-check na to kay na. Virgie Olpinda, good evening, Subray. Halaay, bisan kami nakibot man sini Subray from Silin Homes. Keep safe and God bless you. Hindi magdula sa paglaom, ha. Amo to ng balkabla kay na, hindi makasave sa aton ang religion. Makasave sa aton ang imong nga pagtuo kapag pati. Naan. Bisan ano pa religion mo da, kabalo ka kadamo sa religion, nga daw ka grabe gid kado sa likod sina grabe man. Teresa Alvarez naga-monitor, Leia Indriga, good evening so Brian, kung pwede na biyahe man nila Bacolod, pag abot diri Bacolod maagi pa sila sa quarantine facility. Daway naman pero check lang naton ha, di ko sure. Alex Montesa again, Philippine Army is our protector of the land, one of the 3 most influential women in the Philippine history who view the current administration as a nail to be pounded. DDS hates them. Ikaw bala mo tisa, sobra ka na ha. Guri paton, nakakaroon na. Inoho Bebs. Good evening, so Brian, ang naghimo sina nga report panira lang sa Catholic faith. Rizali, ang naga-monitor man. Nonoy Castanida, Action Brian, hindi na ko da mag-comment sang ginahambal ni Popa. Kay damo na karon magbash akon. Hadlok sa basyon. Olive Prado Gargaritano, maayong Action Bry kag sa tanan nga Energy Funds Club. Mayong gabi monitor lang ko di hotel quarantine facility Manila. Salamat gid ra sa inyo. There are about 41,226 DDS or commonly known as the 30 Devil Squad against these 3 women. Wasaag Philippine politics are still immature and childish-like. Pasqua Comontesa ha. Vilmal Gargarita. May gabi ginatamyaw kong family Garavilio, Mamon, Kiaong kag Makiling, Hermelinda Homes Mansilingan. Lucita Paulan, good PM Action Bry, monitor lang ko di sa Teresa Rizal, keep safe, God bless. Colonel Gael, naga-monitor man, salamat gid. NJ Guzman or Gumban, what the Bible speaks about the creation. God created Adam and Eve, not Adam and Steve. Check na, correct na. Babae sa lalaki lang, iba kag si Adan. Amo tong mention ko kay na, di ba? Ana Mandrigos Rob, that's the reason why we have so-called war because of the wrong interpretation of every religion or politics. Kag kadamo-damo tao nga makitid ang utak and judgmental. Be open-minded, folks. Kita mo lang na. Maria Fe Maravilla, good evening, Exxon Brian, tamyaw ko Agisando family sa Fortune. Leo Cornija, good evening, Sumbray. Ari kami nagamonitor, Charito Hearts. Keep safe and God bless. DJ John, na religion and politics, hindi ka pa ka-relate kay amuna ang isyo, wala katapusan. Dennis Richard Tiboroma, hindi man na siguro pangguba sa Katolika, Action Braya. Hindi man makaluwas ang religion, tawa ay padako-dako simbahan or nano, dako-dako ya pagtuo. I'm not mentioning nga pangguba sa Katoliko. Anong possible? Kay since before, ang Katoliko ginabanatan sa ibang religion mo, bisan sa social media, mabasa nyo na da. But the Catholic religion, dawagi ko kabati nga sa gipanuya sa ibang religion. Peace lang ha. Ako na yung opinion. Melvin Pinya Fiel,
suliton ko lang, nagwa lang to sa mind ko kay ina. Kay ti, amo na mambal tabla kadamo sang mga hindi Catholic person sa kundi na lang nga daw puro sala ang taga Katoliko. Di mo to mambal ko gani nga inang ang religion pangalan lang na mo depende sa pagtuo. Rizali, Vilma Gargarita Patamiao Familia Pare Bingbing Barilio. Virgie Olpinda tama gid Action Bray, wala sang religion nga makaluwas sa aton kunding aton gid lang nga pagtuo. Good evening. Nahom de la Peña. Good evening Sobray. Monitor kami ni Jotham Nilagaan Libertad. Bawdo ka namit sinihaw, dinapit naman. Libertad branch ko no. Ibutang biang street kay para manawagan tadi. Merly Gonzaga, good evening Sobray. Monitor lang kami di sa Alihe. Stay safe, God bless. Good evening Sobray, watching live nga nagapamati gid from Doha, Qatar. Carlo De Leon, good evening Sobrayan, watching from Fortune Town. Keep safe, greet ko lang wife Ana May from Hinigaran. Sige, Elnora Castillano, nagamonitor man subong. Idol Brian, correct gid idol ang hambal mo lain na gid ang mga tao pag-interpretar sa kay Pope Francis. Greet ko lang Castillano, estilo family. Salamat gid idol, God bless your and your family. Pa-shout out sa Quezon City, halin sa kay Richel Paraba. Digna Ilanggos Gasalaw, naga-monitor man. Guwapo kuno ko, salamat. Emma Emmanuel, naga-monitor man. Shout out lang kuno sa kay Kini Discutido sa Bulacan. Digna again, gawanan tao. Okay. Junel, good evening sir, Action Bry, shout out lang family Morden. Sa Manbanaw, si Papa Dumi, ay si Junel Morden, yung bata nung Dumi. Mama Liling, kag always gid ga pamati Action firing line kada gabi. Salamat. Sige, suliton ko na karon jo, musta kada. Angela Acostoy, Kapalihan, good evening so Bry, correct sinabi ng isang viewer, number 1 corrupt mismo ang nasa Malacanang. Sadya. Anyways, balikan ko kabakaran yung duga, alas 8:04. Radyo kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa ring pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Gina-endorso naton sa inyo mga aksyon ang DTX 500. Gobyerno ang COVID test sa mga company kada bulan kay kasakit na gid sang ilong ko sang tuslok o tuslokanay tiway gid. Depende sa company bla mo. Kay may ara sang isa ka bangko diri sa Bacolod daw kada bulan gina rapid test ini sila. Tinchak do man aksyon ano kada bulan tuslok ko niya ang imoy ilong niya tilain man sakit ning ilong mo sa tuslok ya.
Sadyang obra ni. Halin sa kay 118, good evening, Sir Brian. Hidlaw man kami sang mabugnaw mga tingog. Ba, pwerte ba? Sa radyo, monitor lang kami ni sa barangay Sagang. Hindi mo na pag-ipalungon ang radyo mo kada adlaw para ang kabugnaw sang tingog ta makapatulog dira sa inyo kaugalingon. Halin sa kay 447, good evening, Sir Brian. God bless you and always gapamati gid ako. Ari lang kaina inyo patrol sa amon sa Handumanan. Okay. Halin sa kay 2415, Action Bry, pati Bible dalasa mo ba? Believes Hinga kuno believes salamat gid Action Bry. Hindi gid ko pabor sang asuwahay sa laki kag laki. Ew. May ew. Kag bayi sa bayi. Bayi sa bayi. Ew, pagid. Sadya man yung mga texter to, no? Doon gina-imagine kung paano siya mag-text ng may ew lang. Halin sa kay 3146, good PM magsumbray ang Army gapatol sa mga showbiz. May pagani si Kachiyo na gray kay tingwaan nga makuha ang corona sang Miss Universe para sa Pilipinas, pero mga Army wala gid na dipinsahan ang West Philippine Sea para sa Pilipinas. Masakit-sakit. 9757, good evening, Sombray. Ginatamyaw ko akon amay nga si Victorio Paurilio nga ara subong sa Villa Hermoso ga monitor gid Julian Galine sang Masinadyahon. Din nga barangay ini sa Masinadyahon, kag din nga lugar. Sige. Halin kay Merly Gonzaga, tama na wala sang religion nga makaluwas kay ara kay Kristo. Ang kalawasan kinahanglan may pagtuo updan sa maayong buhat nan. Subong nagwali, no? Salamat gid. Chris Vilmat Reyes, good evening, Sobray, watching now, East Homes 3, Barangay Estefania. God bless. Salamat gid sa pag-monitor. Jose Mongcal Torilla, may gabi nakabag-ola si Sir Jose How. May gabi lang kay Josie Lasana sa iya asawa kag bata dira sa Minuyan Morsya nga nagapamati gid sila sa imo program. Salamat gid. Sige. Las 8:09 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Nagligad nga simana ang Amlig Tubig mga kaaksyon, papriskon. Nga may gin-file sila sa pagpangayo or prayer ini para mapapanaogan sang TRO or Temporary Restraining Order ang pag-take over na sang Prime Water dira sa Bacolod City Water District. I don't know kung saktong term ko nga take over or kini ba kuan ini daw sanim pwersa malang ning basiwa kag Prime Water. Kung isang COVID, during sang grabe nga pagbantay ta sang COVID-19, may nagakatabo yung nga pirmahan na gyapon dira sa Prime Water kag basiwa mo. On November 1, I understand daw mag-umpisa ng Prime Water, pero may mga grupo, may sektor diri sa Bacolod nga nagapamugong sini, bangod sa ila sini nga pananawan pilak adlaw, nga ang basiwa base ma-privatized ini, kag hindi na mapunggan ang pinataas sa ay kapresyo sang bill naton kag iban pa. Action Firing Line. Iban pa nga pananawan nila. Pero anong natabo sa gin-file nila, abi? Nga papangayo sang TRO mga kaksyon. Sa pag-intindi ko na may ara na sang hearing, sa palabuton iya nga Martes, Oktobre 27 na Oktobre 27. Isa iya sa mga nag-upod sining nasambit nga panawagan, aside from Amlig Tubig nga group dira abi, ang isa nga nag-upod diri amo si Councilor Wilson John Gamboa Jr. mga kaksyon. Action Firing Line. Isa ni siya sa nagapamatok gid nga sulod ang Prime Water diri sa Bacolod City Water District. May nagahambal nga okay naman lang kun ara si Prime Water. Kay base mabuligan ang kakulangon sa tubig diri sa Bacolod nga dinikada na daw ay gid ma-address ang basiwa. Action Firing Line. May nagahambal man nga si base matabo sa basiwa da. Way nagita control pila ka adlaw da. May nagahambal nga dapat gani intrahan ni isang city government sa Bacolod mo. Kaya ini nga Bacolod City Water District magkaksyon, nagapanag-iya sina diri, tawo, gobyerno.
Ti subong nga naga-intra daw away ta kabati pa nga nagpatunga diring alkalde sang syudad. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya Councilor Wilson John Gamboa, sir, good evening. Maayong gabi, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, maayong gabi. Aha. Yes sir, salamat sa time. Medyo dasig-dasig lang to, sir. No? Kumusta, sir? Inyo sila nga gin-file to nga prayer for TRO, sir, last week? Okay, sa Martes nga adlaw, October 27, pamatian na sang korte, no? May tagaan na kami nila sang notice of hearing. Aha. Kag pamatian ang amon nga prayer for restraining order kag preliminary injunction. Okay. Oo. So amon ang balita sa katapusan, pagkatapos namon gin-file, Aha. sa nagbigid na semana ang among nga kaso. Okay. Aside from prayer gani nga TRO, may injunction pagid gali duha nigli, sir, no? Duha gid. Yes, kag ti injunction nullity sang among joint venture contract. Joint venture ang pirmahanay nila, damo sinabi. Oo. Oo. Okay, so ano, sir, ang ginalauman ta sini, sir? May anong tsansa sini? Well, kabay pa nga ma-appreciate sang aton nga hukom ang among nga ang merito abi sang amon nga kaso. Sa subong abi may 25,000 na ka mga signatories o nga nagpirma sa amon nga appeal. Aha. Or ginaga-oponer abi sa sini nga kontrata. May mga dosin na sobra ka mga barangay. Aha. Kag tani padayon tako tani nga mag hatag sang ila man niya abdi resolution o galing ti napunggan. Sampilan naton ka mga opisyalis. So kabay pa gagakwan kami yan, maom kami kag naga pangabay gid nga kabay nga kuntani pamatian sa aton hukom ang among mga merito nga ginpatpat namon sa sini nga kaso. So makabig tani, sir, nga first steps ang kadalagan ninyo abi, although nga ti ini hearing pa man lang, pamatian pa man lang inyong assign. Wow, kung sa tsansa lang kundi ka very slim. So, kami nagapati kami lain na subong ang away sa korte mo. In fact, ang another cause of action nga himuon namon wala labot abi nga bitbiton man ni namon sa ombudsman sa pila naton ka mga opisyales kag sa aton nga mga board of directors of management officers ang among water district Basiwa. Kundi we are planning to organize mass action. Kung hindi pagid bala kita pamatian, sing iningaton nga mga opisyalis ang Basiwa. Mass action gid ipulpugon gid naton nga pulpugon kita mo sa Basiwa adlaw-adlaw ang mga empleyado yan naggarali sa Chimpo inugpanyagan nila. Yes. So amoy na siya, Sir Brian. Galing kay kon wala chance ini nga ang pakadtuon pa kamo for hearing man, di ba, sir, na? Sa akong interpretation. Yes, that is true. We are banking hoping. Kabay pa, hindi man namon unahan ang korte sa sini nga kaso. But we are banking on fairness and equity sa aton nga hukom. After all, the final arbiter mo ning aton nga mga aton nga mga korte naton, mga judge naton na judges. May konflikto sa kontrata. So they will be the one to eventually decide all the way up. Local ang bati-bati gani dalbit biton nila up to way up to the Supreme Court. Wow. Ang ining issue. Damo pa ning agyan, Sir Brian. Okay lang na bisan hindi nila masarangan kasi dalong gid nila hasta tubtob sa katapusan muning Korte Suprema. I see. Okay lang na bisan din padalon sa Korte Suprema, importante ang TRO mapauna lang anay kay bisan mag-support Korte Suprema kita kon sige balbal obra diti tapos nang istorya daw mo na bla. Yes sir. Oo. Daw mo sila. Daan ko na lease of life kung matagaan kita sa TRO kundi may jutay lugi makaginawa sa liwat. Ano sir? A little background ganun sir kung nga ang kaginamagin mention ako medyo ginagmay to kung nga ang nagapamatok sir ang kangay sa inyo na totally pamatok kundi
pag-intindi ko may ginapangita kumudang transparency malang mo, Sir Aga Buwa, sir? Kwan ini, isa ini kaya ka kontrata nga ang pagkabig namon Uniros, yung one-sided bala. Aha. Paano maging partnership ini nga ang basiwa ang management, supervision, operation, maintenance, distribution, pati ng aton nga mga water sources, customer service, collection, ila tanan-tanan. So anong sahi nga pagka-partnership ini siling kong pamangkot na nga kung sabihin na wala man gani sila sa aton bitbiton nga ni isa ka baso nga tubig. Kaya ang saligan nila ang aton gyapon niya nga water source kag mga aton water rights. Ikaduwa, why minister siling kong may bibit-bit abi nga nisintimo nga additional capital infusement. Ito yung himuon malang nila, balis karon malang nila, baligya malang nila, i-plaster malang nila ang kontrata ta. Ang aton abing income existing na to na, ang aton good financial track record, ang aton collections, ang aton receivables, kag utangan man nila sa bangko, mas dako pa. Nga nakambal kitas na Sir Brian, ang bangko sang DBP nag-offer sa aton sang 3 billion. Ang capital requirement is only 2 billion. Ga-offer sila sa aton 3 billion. Ang land bank will triple the amount offered by DPP. Ano nga kapital ang ibit-biton din nila kay dako pag aning mga finansya nila. Di kiti ang isa ka 2 billion nga kontrata nga kuan gali nga project. Kiti amo nang ang aton nga kuan mo projection mo may ara man kita in-house project proposal kag nga man feasibility study nga aton nga in-house engineer sa Sugod sa Basiwa. Yes. Kompleto mo na day. Kaya nga pag-assess 2 billion ang capital requirements ini wala kita siling nila sa 2 billion. But inapasulod kita sang isa ka 6.3 billion contract sang aton nga mga board of directors. Why ko sa may makita amo na ako nga this is highly onerous kag disbintaha kayo para sa aton. So ang tanan-tanan banwa nga mga sulokton da, fees, charges, anything sukton kag ipason lang ipasa lang nila sa aton mga konsumitor kita ang nagabayad. Sa sini nga utang, kang sini nga interest, kag tanan-tanan na da nga taxes, charges and fees. Ipason man lang na nila base sa sini nga kontrata. Gani man. So, kabay pa. Grabe. Grabe. 25 years, Siling ko, hindi lang kita gani. Siling ko magalokdos ni kundi aton kabataan kag ang aton pagid nga mga kapuhan. Sa mga apo. Lawig ni, 25 years. So, laumanta ni sir, no? At least, ara ka mga grupo yung nagapangita sang transparency kiti para ini sa mga konsumidor. Sir, musta lang ko sa imong resolution to party investigation sining fire nga nagluntad dira or sunog sa NGC, sir? Well, yes. Din pasar na ton ka sa nagligad nga Wednesday ang sa sesyon nga magpangabay kita sa fire marshal sa Bacolod Fire Station nga matagaan kita. Furnished isang ko diyang paglungsod sa isa ka incident report relative abi sa among nga sunog. Kaya din ka nakita, Sir Brian, nga ikaw mismo ang ginaimbestigaran, ginapoint mong lawas mo para imbestigaran ang kaugalingon mo. By the mere executive order nga ginisyo sa aton nga mayor, ang among executive order banwa designating or directing the city legal officer Atty. Bayatan to lead the investigation. Isilin ko nung sa ini nga investigasyon ng himuon nila nga ang city legal officer is counter ego of the mayor. Ay kagkula ko nakibot gani ko nagkadlaw ako kag utak ko kay tungod nga amo na nagali isa ka mga job description o lubrahon sa isa ka city legal officer magiging investigador na sa isa ka fire related nga incident. Amo to ko nga ginbalay kuya kay you know that duly constituted authority nga maghatag kag mag-imbestigar sa sini nga sunog kag mag-testify sang mapudtuod nga facts
related sa sini nga sunod ya ang Bureau of Fire, hindi Protection. yang city legal officer. Amo ning mandate sa ila mo. Yes, amo na sila yang may authority gid ya. Or in fact, even the National Bureau of Investigation, hindi ka nakita ang ginaimbestigaran mo, Aha. nag-appoint mo kung lawas mo para imbestigaran ka. And do Basi you think ang aha. city legal officer will run and hold Aha. the executive branch accountable sa sina nga sunog? Basi inisyatibo lang ni Attorney Bayatan ni kiti city legal officer sa sang city gusto mabalaan kung sinong behind sa sunog nga ator, paano to na sunog kag basi i-file nila kaso i-kuha nila i-collaborate nila bla sa investigation man sang BFP bala sir, pwede man na. Ambot. Kaupdanan man na nila tanan which is correct, dapat there has to be somebody responsible. Di ba? Hindi mo ni pwedeng tago mo lang, kagipsan mo na lang. And then abido wala na lang to. After all, due time man lang sang damage. Na siling nila is 50,000 worth man lang to ang damage. So somebody, ako yan nagapati nga dapat somebody has to be made responsible. Kay nanungod nga wala labot nga ginabutang man naton sa lang-alang ang mga kabuhi sa naton nga mga empleyado da sa mga bisita kundi negligence ini on the part of the government of those entrusted custody and control over government properties. Nga sir do ka duludagid sang sunog sir sa imong paglantaw. Balo ka damo speculation. Sir Brian. That's why gusto ko idulaon bala niyang spekulasyon ng mga misinformation nga mabasahan naton sa traditional media, sa social media. So we know kinahanglan namon daupot ang iban naton nga mga konsehalis nga kinahanglan naton mabalaan kit ang matutuod nga facts kag to verify. No, to verify kay ti ilibenigid siling nila nga it was caused by faulty electrical wirings. So hindi naton mabalaan may mga kaka nga may babati na may nabasa kita daabi sa social media nga kunabi nga ang papel ara lang niya sa highway nga nasunog. Tapos ang dingding way man masunog. Wala man nasunog, nga agad higa ang mga suga. Nga ihan electrical wirings, so automatic na is turn off the the whole building off. Kabudlay no. Tapos nga wala ka responder ka, wala iya kabalo ang simple ka gamit may fire lang ang mga pamangkot nga dapat naton mabalaan. Dira sir sa may fire tawag sina distinguisher tawag sina gani. Kompleto man na dibla, dira. Ang ang dapat may mga sprinkler inada. Damo na bi. Kadamo nga mga pamangkot ban mga gusto naton haybalan. Pero nami ginang ginhimo miya counselor kiti bangod sini mga chismis nga hindi gin matagaan sang end up or ending point abi ang istorya may gin man imbestigahan tuod para maklaro na kung ano gid gintunaan sang sunog abi. Damo nami gid niya. Yes, kay kung hindi mo banwa ma-pinpoint area, kung hindi nato ma-pinpoint sa isa lang ka rason, if there are two or more reasons that caused the fire, so in other words, there might be arson. Yes. May failan kaso. Kung nato ma-pinpoint, kung ano kitang ginahalinan, nga sulong nato napi, kung electrical firings ito, bakit sila nila, dito naman nag-agi-abi nga asa sa papilis na ito nagsunog. Sa computer na once kani siling sang Brian kung may makita 2 or more, so there is arson already. Yes, may failan kaso kag para hindi magpabilin hasta sa sanong haka-haka gyapon Importante may ara ta sang dakpon kag patubangon sining sunog dira Sir Gamboa sir. Yes, because again somebody has to be made responsible and accountable. Either persons or offices. Because again banwa as government official or in a government property, dapat there should be proper use and care. Kaga due diligence should be exercised. May nagapamangkot para sa nagapamangkot gani nga imbestigahan pagid kay mo ni muna way ginman dako nga sunog
ti government property na ato na tanan-tanan kinanglan ato niya protektahan para kainchindi ni nagatext diri sa aton, Sir Gamboa. Yes, sir. Now, especially nga initial findings is poultry illegal firings. Oo. Di ba, kanabasan na ton? Yes, So, yes. that disaster may also happen sa aton nga mga respective offices. Therefore, a threat to the lives and limbs ng aton government employees kag sa aton nga mga bisita dira. Kag mga documents dai, very important documents sa at tanan para sa sulat sa Bacolod. Oo. Especially mo, so based on the reports, papel man lang to natunog ko, no, mga dokumento, Pero ano computers. Pero ano to? Ano tong papel? Anong unod sa computer? Amoy na siya nga dapat pa investigaran taman. Amo na yabanwa. Hindi na naton pwede nga tago-tago lang naton. Sige. With that, sir, gamay lang gid nga reaction abi. Next target na sang EOC tawag sini, no? Emergency Office Center. Kubot kay doon kung tsakto kay ni, no? Next target nga swab ang mga motor rider food delivery nila. Pagkatapos ang mga satellite market sa mga vendors, driver, B-hertz ka mga frontliners. Ini goods ka na sini, sir? Okay sa imo? Yes, Brian, ang kinakaptan ko, may ara kita circular sa DOH na naga-state na yan, nga ang unahon lang naton kag ang tagaan lang naton sang free swab testing, massive free swab testing. Amo ning una. Kadua amo ni. Ikatatlo amo ni. Hindi ni siling ya mandatory, hindi ni siling naton yang massive na. But only sub sectors nga dapat naton i-prioritize. At kay siling nila sa mga circular kag sa mga desisyon na kiti kinapheld atong reklamo sang grupo mo na dapat government, obligaho ng government na mag-conduct sang massive swab testing, etc. It is siling nila to sa ina nga kaso kag sa desisyon sang Korte Suprema kag ginpalakpakan pagani sang DILG nga it is only a waste of money, it is impractical and illogical. So, amo na ni subong unahon ta. Amo ni na, etc. Ano tong una sa listahan git ang mga health workers. Pwede guro massive, pero hindi lang mandatory. Random, yes. Massive random. Massive random. Random, yeah. Sa pinaka-vulnerable person. Daw mo nagguro, ano? Yes. Ang ambanto nila, Sir Brian, una git ang mga unahon naton ang mga healthcare workers. Or atong may mga frontliners. Or itong may ginabatsyag na gidbla. O, dulain na gid. O, daw mo na bin. Ang ikadua, ining may may mga close contact with COVID positive 19 patients. Damo na mo, kung magpositibo, dapat ang contact tracing, in fact, all the way up to 36 magani nga mga contact persons ang pangitaon mo para hindi pa gid maglakta. Yes. Ang ikatatlo, amo ining may mga simptomas nga ginapakita. Kuha mo, Sir Brian? Yes, sir. Inamlang may mga simptomas. But then, dapat i-assess anay, ha? Hindi pa gani na siling ko automatic, siling sang DOH. I-assess anay na ton. Kasi malakang may mga simptomas kung kaysa does not show he is immediately COVID-19 positive. Di basing ila ni Sir Yak, kwan mo ginasunod ginibla ang daw motto or ang tawag sinagani isang DOH ganing prevention is better than cure. Of course, unahon mo na ito kay limitado gani ang pundo, Sir Brian, every time balang ginakandak sa gobyerno ta ang swab testing. It cost them 5,000 per patient. Per ulo? Oo. Hindi mo man because of the limited funds nga punto nga itong gobyerno, hindi tanan-tanan matagaan. So, unahon natin i-prioritize natin na kapat. Pagkatapos abisang simptomas, nga reflect ikaw simptomas, pwede ka kagadto sa mga government agencies, para matagaan ikaw sa free swab test, ay kapat ang mga highly vulnerable sectors, senior citizens. Yes. 16 above, nga may ara bala nga existing nga mga balatian like hypertension, diabetes, Di, amo ni sila ang siling nila, unahon git. Di way pa man nato na nasikop. Way pa. Di nga ang mga healthy, like for example, atong nagligad nga area, akong personal assessment medyo imagine nga sa vendors nga ginpatigayon nga free swab testing
ang una nga gin-swab test ay wala ko kabalo sa second batch kaya gina-require nila kaya otherwise hindi ka pa negosyo. But initially ang nagpa-swab test hindi man ganito voluntary dala man to ya pamahog 1,786. You times that by 5,000, 8.9 million pesos. Wow. Pwede, no? Ang gingastos ang aton national government out of public funds. And ang nagpositibo is only 25. 25. 25. So I'm not saying nga mayo to kanya dakpan naton kung sino positibo. Pero kung gin-assess ang line naton, kung sino ito dapat yung aton i-swab test, kundi base siling ko naka-save abi, no? why pa nagastuhan sang amo na kadako ang aton gobyerno out of the local funds kag nagamit pa na naton kay limitado kayo ang pundo mo. Now ano tong hambal kung sa kwanta kung sa kay Secretary Lorenzana pa that is a misuse of public funds. Use of public money. Yes, money. Inordinate misuse of public funds. Public funds. 25 out of 25 positive, you spent 8.9 million pesos. Pero piho nga wa ay negative. Pero after sang swabbing, basi nakahalubilo to sila, positive naman liwat ang mo. Yeah, that is why. Ang balo ka, kung tamang ko to ninaton niya ang aton ng mga health professionals. Mas epektibo pa banwa siling nila nga i-quarantine. Because ang virus will only die eventually. Kung why sa balatap, puntagid nga isa pagid ka host body. So mas maayo pa, biskan ng swab test, ipasulabi mo pa because it is very expensive, mas maayo pa siling nila nga i-quarantine kay because the virus will eventually die. It's a natural death until and at such time nga may malatnan naman siya liwat, may lambuton naman siya isa ka host body. So dapat ang paggamit ini naton sang mass testing dapat scientific. Okay. Kag may ara bala kita nga ma-evaluate kung butang tabi kung tipunon mo tanan nga drivers ipaswab test mo. Ano nga evaluation ang makuha mo? May ara ka bala scientific evaluation ngay moon. Hindi lang yan nga kung makita ka negative you're already free. But amo tong pamangko ang minhambal mo, sure are you because after nga nagwa ang imo nga resulta negative, malagaw naman the following day, lagaw ka naman, takpan ka. So wala sang assurance. Yes. So there must be ang bal nila di nga tapat scientific kag ang paggamit naton sang punto kay tungod libitato kayo. Yes. Don't worry, Sir Brian, ginakuan ko na, inastudyohan ko na. I will make my position paper noon and submit that to the Sangguniang Panglungsod. Kaya ginagather ko subong ang aton ng mga circulars, ang mga health protocols. Kasi balo ka, ang nga protocols na ginatumod ko, Sir Brian, would you believe, this is also the same health protocols na gini-issue sa National IATF. Ginpagpag bala nilang ng apat, So, muna dapat naanga mo ni dapat sa mga free swab testing. Hindi bala pinataka, hindi pinagusto kay wala gani. Would you believe na 2 months ago nagpalapit sa amon ang Urban Port nga pangapay nga ang ilang grupo nila nga sektor matagaan sa free swab testing gindinay ta kahit namon kay tungod wala sang enough na pundo para panagaan kita tanan-tanan nga kutob na sektor nga magpalapit sa aton tagaan mo. Di ba? Okay. So why will you try nga unahon mong hindi nga grupo kay after all we are all entitled to the same public funds. Kundi kuan na jutay na nga kuan nga away da sa ulihi. Sa ulihi. But then if the sector of the kuan ang mga sektor sa mga 60 and above will come to us and then request for a free swab testing man. Kundi nga unahon nyo yung drivers, nga unahon nyo yung moto, etc. Then, why na natin gin-prioritize ang sino dapat tagaan natin sa free swab testing? Sige. With that, Councilor, salamat kayo sa mga time, may gabi, nakahatag ka naman sang dugang information para diri sa aton nga pagpangalaga. Babuhay ka, sir. Madamo gid nga salamat, Sir Brian, kag may gabi. Yes, sir. Action Firing Line.
Las 8:36, no? Masalusad dyan. Ibalantayan taning basiwa ha. Kag ining investigation dira sang sunog sa New Government Center. Action firing line. Pagbalik na itong Dugay, try na itong malambot ng isa ka rider ha. Ini siya, inang naga-deliver ni siya sang mga pagkaon. Amo ning uso di subong sa Bacolod, kag bisan din lang mo, Cebu, Manila din nga mga lagko nga syudad. May nagadulong na pabakal kay mo bisol kung gustong tamad ka aksyonan magwas balay mo. Tawag ka lang ni sila kay baklan kanila bisol. Action firing line. Idulong dia door to door ya dira sa ugsaran mo. Pagbalik naton Dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabilang sa kay Rinalyn Hinovea naga-monitor sa Takuling. Batyo bats kada ang gina-interview si Consel Gamboa ang mga tinig ang mga trolls gakabatok kagabuslot ang mga kaldero kay gakalipatan na sang mga pamati nila sa interview. Grabe. Sino na si Batyo Batsman? Purti pag siya maghatag kuan mo. Amali ka kalabuslot kaldero na sa pamati kuno na yung Balagamboa. Marimar may gabi. Fred Loriga, Amalia Hay Guapa, sino guro guapa? Yolanda Alcayaga Galiergar, gapamati subong sa Barangay Villamonte. Roland Docado, good evening Sir Brighton, ni ang basiwa tagaan nila solusyon ang brownout nga tubig nga nagagwa sa gripo. Ang brown gali. That's why ang munang prime water masulod kay tinluan sa prime water guro. Rodolfo Aiko, may gabi Bray watching from Manila. Dihog lang ko tamyaw sa ila papang kag nanay. Subong man kay Chairman Velasco kag Madam Fe, Madam Karen. Gamonitor gid sila subong dira sa Handumanan. Bea May Mampang nagamonitor man subong. Hay lang kano kay Lola Bukay, kay Lolo Colito, Sitio Locasan, Barangay Abonan, Bago City. Rodolfo Aiko again, may gabi Bray. Okay, nabasa ko na, no? Yolanda, nabasa ko naman. Lilibeth Balaka Rapabilio, monitor kami, security guard Banaco, Action Brian, sa program mo. I'm sorry, monitor kami sang Banaco. Action Brian sa program mo, gapamati gid sa imo. Ay, sige, salamat gid na. Nami kami gadayaw, no? Pepper Persley. Musta na itong rice cam? Check ta na. BMA, ambal niya, good evening, Sumbray. Tamyaw lang kuno si Mama ya pring kag Papa Butch crossing Mining, Maaw, Bago City. Jomari Pormentira, at Sumbray, monitor lang sa Binalbagan. Jenny Perez, Brit Hart Tunato, nagamonitor man, Antipolo City. Eddie Jones Kalinaw, nagamonitor, happy birthday, Charmel K. Kalinaw, first birthday, God bless and thank you, enjoy watching from Clark, Pampanga. Burza Gom, good evening, Sumbray, greet ko lang da akon apo si Gabgab, happy birthday. Okay, sige, salamat. Bilin sa Lao Araman, Ana Delia Torres, siya Araman, nagamonitor subong. Shout out sa kay Rina Torres siya. Salamat gid ano. Sige. Pagbalik ko karon may rider kitang interviewon na. Ambot ko na ng reaction na sining swab test nga target sila next sa Las 8:40. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagli
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:50. Ginendorso na ito ng Evergreen Herbal Capsule. Na endorso taman sa inyo maka-aksyon ang life
Firing line. Online sa firing line. Dalagi lang kay Raseton sining nga linya ang isa ka rider mga kaaksyon sining mga motorcycle bla ka food deliveries diri sa syudad sa Bacolod. You know what? Sila ang next target no nga actually plano pa naman nga i-swab test man lakip sining sa mga vendors sa mga satellite markets, B-hertz, mga frontliners no upod na diri ang mga driver kag iban pa. Ginuna ko na yung mga motoriders, okay, kabala naman kita sa trabaho nila, puwerteng risgo nila sinimo. Hindi na siya magpakilala. Respeto taman siya, pero tinaga-deliver, gini siya. Sir, good evening. Hello, sir, good evening. Hello. Hello, sir, good evening. Okay, nadula. Hello, sir, good evening. Hello? Ay, sir, may gabi. Ay, sir, magabi, sir. Si Action Brian Morden, sa Action Radio. Oh, sir, magabi. Yes, sir. Rider, sir, no? Yes, sir. Yes, sir. Sa kumpanya. Bali, pila ka na, sir, ka do o pa man lang trend rin sa aton sa Bacolod dining delivery sa motorsiklo. Mga pila ka na, sir, ka bulan? Actually, sir, sa sugod-sugod, kid, sa Bacolod, nga delivery service, laliga lampi, yung nakadisini nga Bacolod, sa pag-deliver, sa pagkaon, kagiban pa. Siguro mga 2 years na siguro, sir, nag-deliver sa Bacolod, na 3 years na. Magluwa sa pag-uso, sino yung mga Grab, mga Food Panda, ikaw ara ka na daan sa mga iban nga mga delivers, abi? Yes, sir. Wala pa na di ang mga ang nag-trend nga Food Panda ka Grab. Sila rin ako na sa Bacolod nagalibot na. Okay. Kabaga daw part na ginisang kabuhi mo since before pa lang, ano? Oo. Pero subong, sir, na kuha naman ka mo do na adapt ka mo sa iban nga kaangay ni sa ila pero hindi kaya sa ilang company. May asawa, sir? Yes, sir. Mayara. Pila ka bataan? Isa pa lang. Isa. Pwede dungagan. Pilang edad na sir? 28. So magambal kita, sir, nga rider sa motorsiklo, ano ka risgo ni Sir Man? As in, do naghatag kami isa namon katiil sa dalan kay anytime makadiskas siya kami lagi kami kabalo ko na matabo sa sa dalan. Okay. So ulan, init, gabi, yes, wala kami exemption. Ulan, init, idulong namon ang mga kilalanon sa mga tao sa Bacolod. Tapos on-call ka mo, no? Oo, sir. Tapos dira, door-to-door ka mo. Kung bisan din lang diri sa Bacolod, may outside Bacolod, pagadulong ka man, sir? Yes, sir. Nakadulong ko sa Cadiz, sa Himamaylan, Kaginigaran man. So, meaning, naagyan nyo na tanan ang mga trangkaso, hilanat, pananakit sang lawas, kag iban pa, tanan? Sobra. Pas mo pag gani, sir, kita basta gaman tamana. Kasi siyempre, alin ka sa init, naabdan ka sang ulan kasi sining adlaw gabi sang aga gabi ang init tapos paghapon asa tubtub subong ni gabi buwang ulan di I see maabdan ka sang ulan ipas mo kagid so wala kami memo kaya mo ginamon nga trabaho mga buyan. Yes, graduate ka, sir? Ano nga course, abi, or ano nga sitwasyon? Wala, sir, undergrad ka. Okay, so may ulo income gid man, no, sa mag-delivery ka sa Mosini, no? Okay gid man ang income. Yes, sir. When it comes subong, sir, the-trend subong gid. Sa edad na ako nga mo ni kag mga upod ko man. Biskan mga call center natuwag nagauntat tungod sa food delivery sila. Kag delivery service kay tudong medyo patok subong ang delivery service nga Bacolod tungod sa pandemic man. Pandemic, kag isa pa may mga tips na daya mo. Labi na gid ko na madulungan nyo maluloy on gid bla, no? Oo, sir. Damo sila. So given nga dali ka mo itapikan sa naman nga balatian bangod sa trabaho nyo nga outdoor ka mo, gabiyahe pa. Sir, any reaction sining plan karon sang sitting target ka mo for the next swab naman swab testing sining COVID-19 sa subong, sir? Actually, sa amo na nga sitwasyon kay gina, sir, na-shock ko pag nakita ko gid ang mga posting sa social media sa Facebook. Nga kami ang next nga target sa Bacolod City. Nga mga riders nga swab test. Okay. So, as a rider man sa pila ka tuig, siyempre kakabalaka kami, ako mismo nga as a rider gid. Base sa amon magka-positibo man di, butang sabi i-demand gid or obligaryon gid na tana sa Bacolod nga i-push ang amo na mga bagay siguro, sir, lain sa part namon masakit man sa part namon sa rider namon. Like for example, abi may nagpositive nga isa
So ang isa na may company sila na halobilo nito mga upodya butan tabi 100 sila kabilog to kung nagpositive ng isa duha meaning ato sila i-quarantine tanan halos ano? Yes, sir. Actually, kung ibasihan to sa akon yung mga gawi everyday, almost everyday gabi ay ko. Example, pagalin mo sa balay ng imos ka, tapos mag-drive ka, pick up ka, sa ng establishment di ma-pick up ka. Tapos may mga kahilibilo ka na nga mga tao dira sa sulod. Pag-deliver mo sa isa ka pamilya, dala mo na sila Japon kung maging positibo ko. So, hindi lang ako, hindi yung establishment man nga ginkwaan ko, kag mismo ang gindeliveran ko, mismo man ma-apektuhan sa quarantine nga tawag, nagka-positibo, kami kag naman sa tawag, naka-deliver ko, mga tao man. I see. So meaning once nga nagpositive dira kundi ang tanan nga mga riders da ana nga naga-deliver da i-quarantine sila. Ano matabo sa kompanya? Why na sa mga deliver to? Damo sila, no? Amo gina sir. Kasi ibang yung mga tao subong sir nagapasalamat man sa biyak sa amon. Kay kami mismo nga mga delivery service. Nagasakripisyo man in biyak sa ila nga nakulbaan man sila mismo magwa man. Pero kami agahatag din may risgo para sila. Pero paminsar man kami as a rider na maging safe kami first and foremost kami tubang sa malinlain ng mga customer. So kamo sir, ang inyo sining boss abi, ang company nyo dira nagauyat sa inyo, naga-observe ni kamo sa proper protocol, sir? Yes sir, actually sa amon sa opisina namon, before kami magsulod sa opisina, ng alcohol, may samon na may doormat nga puno sa alcohol, face shield and face mask. Siligin protocol man na samon as a rider, most especially gid samon nga mga rider, before maghatag kami sa mga customer, masanitize kami sa amon nga kamot before naman mihatag ang mga pagkaon. Ay, bayo ginamati ko. So ginasunod yung ginatanan-tanan. So far, sir, may ideya ka, may nakabalo ka sa kadamuon yung abi kung may ara sa nagpositive na sining COVID-19 nga mga riders, abi, sir? May ideya ka? Sa subong, sir, wala ko minabalaan. Kasi kung may nabalaan, siguro nga nagpositive mismo, for example, isa na kumpanya, isa sa mga, for example, butan tabi 300 sila sa mga rider, maigo gid mismo tanan nga ang inaang kumpanya kag manirado gid mismo kasi isa sa ilang ang mga empleyado na apektuhan nga positibo kag direct do naman lang na sir mo do kiras nga laton wala na tanan. Pero why ka may nakita na dumanda nga may company nga nirado for the meantime kay may nagpositive nga rider? Wala sir. As of now, wala ka man sir. Kaluyan, hindi lang tani matabo. Yes. So ikaw sir, anong apelasyon mo or apelasyon rather sa City Government of Bacolod sining plan nila sir? Sa sining swab test nga ini para sa inyo? Para sa akon sir, nagahininganyo ko sa aton nga government kapitani nga hindi lang tani para sa amon man. Kaya mismo isa sa mga sintomas kung magpositibo kapi sipon, ulan, ubo, pwede muna ang sintomas. Saka, kami mismo, ako personally, nakulbaan ko magpa-check up. Ang lukan ko, magmasakit ko. Kay basi bala pag ambutin na, muna din matabo sa akon. Kasi wala dan nga na atipanan sa amon, sa mga, so naghahingayo gid ko sa mga government. Imbiyak sa matanan nga mga riders sa Bacolod, delivery drivers, hindi lang tani nga tuwag sini ng mag-okay kag i-demand sa amon nga as a rider man kay amo lang namon ginapangitaan sang kwarta gid sa bilog namon nga adlaw. Yes, kay pagichende ko guro 90% sinyo guro nagasililipon everyday sa obra nyo na mo. Feeling ko lang. Almost. Minsan ako subong sir nag-ubo ko. Kukulbaan ko mag-ubo kay basila. Wala ko basi COVID na mo. Kasi kami nga mga rider. Nag-joke na lang kami nga muna nga ubo ka sipon ni COVID kana. So sa mo na malado lang kami nga tungod sa chimpo ulan init sa mo nga chimpo nga daan.
Okay, ang iban nga presumption sa iban or pagpati nga once may simptoma kasi na basi ma-positive ka na yun, damo na bla? Amo mo ginasir amon nga ginajoke-joke ito may amon nga co-rider man. Aha, sige. Daw kulabos ang time ko kalami pati istorya si mo. Anyways, na-gets na mo na bot silingon ninyo. Pero kung ni patuman giban ni sa Bacolod, sir, ati why kita mahimo? Ano kung ni mandatory gid man? Yes, amo ginawait sa may mahimo. Pero most mamangkot sa iban ko nga mga co-rider man. Mismo sila pulbaan gid mismo eh. Kaya diba, sila mo lang ang ginapangitaan ng warta nila mo. Makabakal gatas, makapagkaon nila si blog and nila panggastos man. Kumag ako magid na under man lang ta sa government gid. Wala sa may mahimo sina. Importanteng ayuda kung magkinaano gid man, kumadayon gid man iti suportahan lang family ninyo, no? Damo man na tani gid. Hopefully sir, mo kita ni amo na gina ano kiti ang pagkaon gid mismo ang pinaka-importante kag maka yan sa bilog-adlaw kung makaka-quarantine eh. Sige. With that, sir, salamat sa imo time. Pasensya gid sa disturbo. May gabi. No problem. Thank you, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Pagbutang tabi ang may mga mabaton sila aksyonan nga tips kada adlaw or tip kada adlaw, 500 pesos, i-quarantine ka sa 14 days, no? May mga 7,000 ganyan madula sila sa 14 dias. Dako na income nila eh. Amo nang iban nga ginagrab ng opportunity nga maubra-ubra mga mangin motor rider for delivery ni sila. Action Firing Line. May tisik ang Santon Plus Herbal Capsule ginaendorso ginaton sa inyo mga ka-aksyon, ano? Ining Action Firing Line. Why na kita sa igong oras sa ato nga pagpangalagad? Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Standby karon sa Action ay Patrol by Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morday nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa Action, magilibati tabwa sa mga pangestasyon kag orasa. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,